Dabri. Pero schedule niya sa inyo, tapos dalom no, on time, no? Gas ako na sa dahil ka hingagaw. Sigurado, kisa daan, ari ka pati sa babo, dugay-dugay ka tao, hindi ka na pre, do ikaw po yung na-late. Naku pa yung malate sa amon na meeting. Gani, no? Mga na mo ang grupo, mag-grupo na mo. Ano? May ngala na ng grupo. Ano? Grupo balingag. Ngaahaw. Galing kayo may opisina, subong mo, isa ko da ka Maninoy Ruben Tampos. Doon lang alang siya maghapit. Di nga na to. Si Melili Oligo, good morning man, Rochelle Evangelista, kag Kurt Nathaniel de la Torre, sa Purok Dulo ng Senda Guba, Central Maaw. Kay classmate ko na Edwin Escupel, morning man. Kag... kay ihada ko, Tess Rivera Murayama. Good morning. Good morning. Dira sa Japan. Ohayo gozaimasu. Kay Marjon Rivera, Anthony Rivera, sa kay Pambong Rivera, kag Chona Trinilla. Good morning. Kay Edwin Escupel, mayang aga, nagalantaw siya sa Dawis, Bohol. Bakasyon ng classmate ko sa Wow, Bohol. shwana all. Yung tada migo, kasi kung madala mo tada... Chocolate. Hindi Ang inablang amo Ano ang namin? gamay bala. Tarsier? Tarsier. Ay, ano na siya sa Ay, hindi kamo na pwede gali? gali, no? Hindi na siya pwede. Hindi pwede gali na madala da. Sige. Si si Maninoy Lester may ginapag-greet. Si Stephen Ganza, Simbit, dira sa may La Carlota City. Thank you so much. Pero tikadlaw ni Maninoy Lester Ray. Kakadlaw ka kay yung tamyaw ka namon. O kung tamyaw, kadlaw ka kay ginakadlawan mo ko. Nga ginakadlawan mo ko. Charot. Kay Toto San, good morning. Sino naman ni man? Si Bia. Lain-lain balahaw. Nano naman. Tamya niya lang tapat balay niya sa St. Peter Village, Barangay Tangub, gasi gabong ang ila radyo ga pamati sa inyo. Wow, ti karon na. Ikwanta na. Sino na nga tapat balay? Kiba si kontra mo sa piyak. Ari gyapon si Afia Kim Eriman. Mayjun Galvez de Sandario, good morning mo sa imo classmate. Ang mga classmate ko. Tanan mo yung balay ang classmate. Ari sila yung support. Grabe. Ang imo classmate ka daw ayaw. Sukmatan ko gani mga classmate ko. Ang imo mga classmate siya daw ayaga. Do sila ang brale do tulog lang yung tulog aga pa. May mga hubin pa kamo bulugtaw kamo aga pa. Do sa tanan nga section bala may representative gid. Tutiin ka no? Actually hindi gid classmate, the batchmate. May batchmate, may classmate pag gidya. Sectionmate ko da. Grabe, may classmate no? sa ibang nga klase, may mura bla. Ang too, di ba sang December nagtipon-tipon ka mo ba sige obligar mo sila tanan. Hindi, kinukuha ko sila I-encourage lang. Balan ko sila nga, if you want to, hindi ka mo hidlawon sa akon, aral lang ko da sa... Ay, perfect. Aral lang ko sa Grabe, radyo. no? Babatian nyo ko mo ni oras, kung gusto nyo hindi ka mo hidlawon sa akon. Ha? Kanon ko ni bala mga classmate, hindi ni sila naman. Oo. Kaya, di bala, especially ikaw na dugan ako mo nag-graduate sa high school, gusto niyo mag-reconnect naman liwat mo, di ba? Yes, oo. Siling ko muna ambal ko sila nga if you want to nga hindi niyo ko ma-miss. Aral ko daw sa Aksyon Radio kada aga. Ate wala pa yung readlaw sa akong mga classmate. Ay yung classmate ko may dilaw si mga wala classmate aras layan. Grabe no. Amo ni kada great gid lara gid si Action Boy dura classmate. Amo ginayan no. Pero nami bala Action Boy kay at least hindi ka mo magkalalipat. Labi na gid sa mga babae bala nga may lain na sa mga pilido, di ba ka makaligid. Do classmate ko ni siguro ay tapos ma-PM da si mo. Tapos ka reconnect ka mo liwat. Grabe no, perfect. Muna kanin siling ko namin, one time nakatilaw kami ng ang amon, ginistoryan ba sino ang mga crush ng high school. Yeah, perfect. Sinong crush mo sunan niya? Si Kuwa. Tudlo yara mas tupad dyan. Si Kuwa. Yeah! Tani, nagambal kami chance sa tani. Hindi ka nagambal. Kalay. Grabe no. Pag-enjoy na lang. Nami galino, kami mga umukam ng Astoriana Action Boy. Sa una bala, actually, honestly, sang bata ko, nakapaminsar ko na, kung kaysa una si mama gagawa-gaupod sa mga ano nang ginaistoryahan nila man. Basi ano man dupang dako na kay di gaano ko kay hindi ko ba updo ni mama mo. Ano nang ginaistoryahan nila man. Gali kay do amo na gali sa mundo ka ano gyapon bala. Reminiscing your high school days. Hindi na siya bata-bata or ano pero do ka sadya-sadya kay reminisce yung high school days. Ang pinaka
sadya nga daan nga High school life ya mo ang pinaka-perte mo. Yes, agree gid ko the action boy. Tanan mo yang mga skills ya dira gid ka ka-develop. Kag sa amon gina time ng high school life nga kanta nagsikat. Adra, Amo gina- 19 ano to? Mga High 1980s. school. Sino na gani? Sharon. Hi. Oh, gali no. Standby na Perfect. sa mga balita lokal. Sa detalye na sa ato nga panguna nga mga balita lokal, nagapati si Governor Bong Lacson nga malambot sang probinsya sang Negros Occidental ang na-target nga herd immunity kontra COVID-19 karon nga Pebrero kun sa Marso. Suno kay Lacson, kinahanglan lamang sa karon sang gobyerno probinsyal ang dugang nga pagtinguha para mapadasig ang vaccination. Duwan pa sang gobernador nga kung hindi malabot ang herd immunity sa bulan sang Pebrero, iya naman ginapasiguro nga ining malambot gid sa bulan sang Marso. Sa record sa Provincial Health Office sa petsa nga Enero 30, may 1,084,254 ka mga Negrosanon ang fully vaccinated na kontra COVID-19. May kabugusan nga 1,875,370 ka mga Negrosanon ang kinanglan nga mabakunahan para malambot ang 70% nga requirement para sa herd immunity. Nabato na sa gobyerno probinsyal sa Negros Occidental ang Memorandum of Agreement nga pagapirmahan may kangtanan sa 90 milyones pesos nga bulig pinansyal sa National Housing Authority. Sunod kay Governor Bong Lacson, iya isumeter sa sangguniang panlalawigan ng MOA agud hangyoon nga hatagan siya sang otoridad nga makapirma. Dugang pa sang gobernador, ilaman pagasugilanon kung paano ini ipanagtag sa mga biktima sang Bagyo Odette. Desyembre 29, 2021 sang ginpatigan ang ceremonial turnover sang amo nga financial assistance sa social halls ng Kapitolyo Provincial apang wala sa gilayon mapanagtag bangod sa kakulang sang MOA. Samtang ginpahagman ni Lacson nga ginahulat pa sang probinsya ang pagsulundan kung paano ipanagtag ang 41 milyones pesos nga bulig naman sa Bureau of Treasury. Samtang 2,940 ka mga persona nagbaton sa bulig halin sa gobyerno probinsyal sang Negros Occidental sa ginpatigan nga rebuild and restore activities sa banwa sang Ilog kahapon nga adlaw Pebrero 2. Ini silang kalakip sa mga nalitan sang Bagyo Odette sa naligad nga tuig. Ginpangunahan ni Governor Bong Lacson ang pagpanagtag sang bulig nga ginalakipan sang relief goods kag house construction materials nga nagabalor sang 12.7 milyones pesos. Suno kay Lacson, tanan nga 15 ka mga barangay sa banwa sang Ilog, Kawayan, Kandoni kag siyudad sang Kawangalan o kun siyudad sa Kabangkalan, adlaw sang Martes ginbaton man sang gobernador sa Kapitolyo Provincial ang 1 milyon ka pesos nga bulig pinansyal sang lokal nga gobyerno sang Iligan City, Lanao del Norte. Suno kay Lacson, ini nga kandidato ibakal sang gobyerno provincial sang dugang construction materials para ibulig sa iban pa nga mga biktima sang Bagyo Odette. Sa iban pa nga balita lokal, nagapati naman si Councilor Renicito Novero nga hindi lamang si Comelec mauntat ang issue sa karon sa ahensya angot sa kaso disqualification bato kay presidential aspirant Bongbong Marcos Jr. Sa interview section hotline, ginpahag ni Novero, first time nga natabo sa kasaysayan sang Comelec nga una nagpagawa sa iya opinion na isa ka commissioner apesar nga wala pa sang opisyal nga desisyon ng ponente. Una na nga nagpagawa sa iya nga separate opinion si Comelec Commissioner Rowena Guenzon sa diin nagboto para i-disqualify si Marcos Jr. Sunod kay Novero, nagapati siya nga may magaluntad pa nga opposal sa tion nga makapagawa na sa resolusyon ng ponente nga si Comelec Commissioner Amy Ferolino. Sunod kay Novero, yung kaso malabot sa Korte Suprema kag ang desisyon magapabor kay Marcos nga magdaog ini sa eleksyon, siya ang magapungko nga presidente. Apang kung madesisyonan sang korte nga ma-disqualify si Marcos kag nagdaog sa eleksyon, hindi ini mahimo nga maghapungko bilang presidente sang pungsod. Nahibaluan subong adlaw o kon kahapon nga adlaw Pebrero 2, nagretiro na si Guenzon. Tub-tub 450 milyones pesos ang ginpain ng pondo halin sa gobyerno nasyonal para sa pagpatugod sa Bacolod City General Hospital. Suno kay Congressman Greg Gasataya, ang 250 milyones pesos ang gikan sa pondo sang DOH, samtang ang 200 milyones naman ang halin sa kay Negrense Senator Juan Miguel Zubiri. Ginpahag ni Gasataya,
Ay nga punto ang para pa lamang sa mga infrastruktura kag wala diri nalakip ang mga medical equipment kay iban pa nga kagamitan nga posible pagpunduhan sa masunod nga tuig. Nagalaw ang kongresista nga matapos na ang iban pa nga technical requirements para maumpisa na ang pagpatukod sang proyekto. Total, 450 million ang ginallocate sa national government for the construction na sa hospital, meaning infrastructure para sa labot sa mga equipments, mga medical equipments, which nasa group probably by next year pa punduan. Ang kabahin sa bahayag ni Congressman Greg Gasataya. Sa katapusan nga balita lokal, yara na sa Office of the President ang dokumento nga pagapirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte nga si Pausi magabulo siya nagtaliwan nga amay sa nabakante nga posisyon sa sangguniang panlungsod. Ginpahay ni Congressman Greg Gasataya, District Chair sa NPC sa Bacolod. Una nga gin-verify sa DILG ang mga dokumento ni Pausi kag inigin sumeter sa opisina ni Duterte. Sunod kay Gasataya, wala gin kilala sa NPC national endorsement sa NPC sa lokal sa magabulos kay the late Councilor Elmer C. Liwat nga ginpatag sang kongresista nga sa iya pagpangusisa sa mga opisyal sa NPC, ila ginasunod nga kung may nagtaliwan nga opisyal sa NPC, ang magabulos ang gikan sa pamilya nga nalistan. May endorsement na rin sa NPC, sa DLG, then ang DLG endorse na nila sa Malacanang. Pilipinas nagbalik sa moderate risk status sa COVID-19. Samtang mga OFWs nagaantos karon sang tuman kamahal nga presyo sang airline tickets. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sa Aksyon, Balita akong Balita, Morning Edition. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto. Kay Margie Flora, ginagreet niya lang ang family Flora, Abatayo, Padilla, Belnas, watching from Kawayan. Kay Roger Sildres, good morning man. Tabyaw niya lang asawa niya nga si Karen Sildres, gapangapi, santang, gapamati. Wow! Si Jonathan, tabyaw niya man si kumarin niya Vanessa Mayo, kag kumarin niya Jinky de Alagdon. Sige, si sunod-sunod. Leon Anyamo, mayong aga, action Eden and action boy. Monitor lang kami sa UCP Balakson, UCP Balakson Kailangan Galo. pili, doon niya, uman niya na. Ay,
Ano? Umanya. Ay, oo, gano'n. Pero do ka okay man sang anya Anya mo. mo, okay No? naman. Do ka social. Doka Spanish, doka Espanyol. Perfect. Oo. Ang abuso, yung dinalin. Kaya, ginapalibugan ko, Ang abuso, siguro sa mga di nasalin man, sa mga kanduni na sa to, hindi. Ang ano? Ginaboy mo kami sa Kanduni. Hindi pwede sa Toledo, Cebu. Kalain sa taga Kanduni. Diba, Hindi lain nga taga Kanduni. Pero dugin sa ilo. Do ka far. Do ka layo na gidyan, no? Oo. Do ka layo sa Ilohan. Kasi sa mga, abi ko mga dito, balang inyong mga roots. Do ka sa Cebu, siya. Teacher Romela Revalo, good morning. Hindi ka pa kung dito ka sa kanduni, pwede kayo kapamana, temprano ya. Hindi na mapatay. Mapatay ka mas mahikog ko temprano. Anyways, Teacher Romela Revalo, kalma lang ang puso. Kita ko na yung post. Yung sa mga naghihilabot na si babae ilang. Dayda, Pag-inggit, pikit. Oo. Ano na dapat yambal mo? Pag-inggit, pikit. Kay Roslyn Buenaventura, good morning. Kay Kagawad Gina Sales, kuno sa Banwas ng Isabela, good morning. Patamyaw ni Alagad Kevin Henry, good morning kay Sir Stalen Kayanan, kagagawad Noynoy Cardinal, nga pertigid kuno ang pamati, yuhom-yuhom sa kapihan ni Nanay Raquel Tembrevilla Sevillano. Yes, good morning Kay sa ano inyo. dira? Sa Kay- kapangapi dira, ha? Mga kagadira sa inyo. Oo, kay kagawad Melchor, Baroka Baroka Rumbines. Rumbines. Yes. Kamusta mga kaisdaan tada? Ay, Nagkuha mo gito yung diwal mo to kuha ya? ko to ya. Very good eh. Kuha ko to. Kulang to sa amon nga 2 ren, sa 2 ka kilo. Pila ka bilog 2 lang. ka kilo. 2 ka kilo, pero pila ka bilog lang. Damo man daw. Damo man. Ito ka medium size to. May do kuha na, do mixed man siya, pero do lamid lag ko man kay sakto lang ah. Ginano mo pagluto? Ang tunga gin Steam. butangan kuan ko bala nang gindog gisab la. Oo. Ang tunga gin bake ano, do something do bake da. OMG. Oo, butangan sang butter black kag sang ano nang ang nang hindi ko gusto, ana. Oo. Ay. Kulang sa amon rin. Tito, pila na niya kabuibis, ka pabati. O yung ano, may dala pa sa bando. Doon wala yung gapon, may nagtupa. Bay na na! Si Captain Kwanda. Major Major, Wilfredo Benuman. Kaka may Ma'am G. Nagkapit ko to kay Ma'am G. Wala na, kay daw kadali. Kung laging pick up kung man ka magbalik dahil. Ay, Kay Drell ako perfect. dampi sa dulid nun sa cuisine mo. Ha, okay. Kay parinti ko na tag-iya da. Ay. Ang dulid nun sa cuisine So, da. kung magagi ko tagalihan balon kung inablos ko ni Action Boy. Pero So, parintianay man Why ta. man ta sa perme? Wala sa Kaya abot siguro, doon halapitan Pag gid. sa nga daw lain pag nga business ba. Okay. Pero siya ang patigayon. Okay. Sa Good. nga baklan nga na blue barato siya daw 350 man lang to yung kilo. May 450 mo. Dugin bulgar mo gitang iban nga tag 400 na. May aram lang tong 350 to, tag 400. Kaya kwanto yan ang parinti to yan. Parente rate. Ah. Klaro, unta na. Kay basi Parente wala rate- pang rate na yan. pang yaw-yawo yung taga baligya sa inyo, tag 450. Okay, kay Salama Barnacha, Sawadika Bacolod. Happy Thursday sa tanan. Yes, okay. Dili lang. Sige. Kita mo na da? Kita galing kayo may gina-review pa ko din. Kay Ma'am Vanessa Mayo. Good morning kay Doc Matt. Basta balay muno ko balang pangalan ni Doc Matt. Duga linato balang ako ng mga ano no? Ano ba ko sila nagbakal kwan? Ining Tacoma na blang Toyota Tacoma. Oo, dugin trade in man to or gin bakal. Nagbakal sila bago. Oh, grabe no. Si Siling ko, may na kinakabakal na si Dr. Matt, si buddy ko sa bago. Oo. Ang daan nila kuno dalon din nila sa akon pang Perfect! Ano to, foldable? Foldable. Or ay okay lang kung Action Boy, hatag nila sa imo. Basta ano to danay nila, pangkakason bala, so i-assemble mo de. i-assemble Basta na ikaw lang yun kung yung assemble. Buligan ta ka. Kay Sir Alex Fantes, good morning man. Kay Georgia Gargasiran, good morning man. Happy birthday si a sister. Nga si Anita Puentebella sang Barangay Takuling. Sister BF. Anita Puentebella, happy birthday. Happy birthday to you. Yes. Happy birthday, sister best friend ni Goray. Best friend. Imimo naman ta storya. Noim Depon from Quezon City. Kay Remia Garcia, may aga sa imo rin. James Hetfield.
do ka kanu nga ngalan ako. Oo, basi half. Maya lang babati ano kay Kimpoy Yulo. Yes. Christine Menias Villalobos, good morning man. Joanne Salmete Esiha. Kag kay classmate ko naman ho, Jean Bueron. Ay, grabe. Hindi ang mga kaklasmita na iya. Long classmate ko ba do? Teresa Linaha Kayaw. Wow, ka very supportive. Abi, dapat titagaan mo na sila yung award. Sige, standby na kita sa mga balita nasyonal. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:33, sa detalye na sa mga balita nasyonal. Nagbalik sa moderate risk status sa COVID-19 ang Pilipinas. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, naobserbahan ang negative 1 week kag 2 week growth rate. Duha man ni Vergere, nagapabilin nga high risk ang average daily attack rate, apang nagnumo sa 19.43 cases sa kada 100,000 ka individual. Naka-low risk naman ang utilization sa hospital beds kag intensive care units para sa COVID-19 patients. Nagaantos ang pila ka mga overseas Filipino workers nga nagapauli sa Pilipinas bangod sa mataas nga presyo sang airline tickets. Magduwa sa mga requirements kangay sang RT-PCR testing, wala man naunta ang pagpadala sa mga OFW sa ilang mga pamilya sa Pilipinas bisan pa nga may pandemya. Bangod sa kagustuhan nga makapahuway ka makaupod ang pamilya, nagkuha sa gihapon sang doble presyo nga airfares. Ang iba naman nga kung sang una ang ilang kompanya nagabayad sa ticket, sa karon gina-require na nga maghatag sang para sa ilang nga plete. Ginpahayag naman ni Presidential Advisor for COVID-19 Response Vince Dizon nga pwede na ang transition halin pandemic pakadto sa endemic karon nga bulan sang Pebrero kung ang kaso sang COVID-19 ang magbalik na sa pre-Omicron levels. Suno kay Dizon, ginaplastar na sang National Task Force Against COVID-19 ang Pandemic Exit Plan. Sumong man, ginasosyon ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion nga kakasuna ang alert level sa mga lugar nga may mataas nga vaccination rate. Bukas naman si Senator Panfilo Lacson sa legalization sang marijuana apang para lamang sa medical purposes. Ginpahayag sa senador nga may pila na ka nasyon nga nagatugot sa pag-usar sang cannabis para sa pagbulong sa pila ka balatian. Nagapati si Lacson nga kung ipaagi sa husto nga proseso dako mabulig sini para sa ikayong lawas sang publiko. Ginkakas na sa lokal nga gobyerno sa Aksyon ang requirement nga negatibong RT-PCR test result para sa mga magasulod sa isla sang Boracay. Sa Executive Order No. 001-A, ng ipagawa ni Aklan Governor Florencio Miraflores kahapon Martes, nasa akon sang nagdigad nga Martes,
Inasaad rin ang pagkakasang negative RT-PCR test result bilang requirement sa pagsulod sa isla sang Boracay para sa mga fully vaccinated nga turista. Sunod sa executive order, umpisa Pebrero 1, hindi na kinahanglan mapakita sa negative RT-PCR test result ang tanan nga mga turista nga fully vaccinated nga gusto nga magbakasyon sa isla. Kinahanglan lamang magkuha sang QR code pagi sa online health declaration card kay magdala sang vaccination card. Para naman sa mga hindi bakunado kang hindi fully vaccinated, kinahanglan sa gihapon ng negative RT-PCR test result 72 oras antes sa pagsulod sa Boracay. Ginpahag sa Octa Research Group nga hindi posible nga ipapanawag sa Alert Level 1 ang COVID classification sa National Capital Region. Ginhimo ni Dr. Guido David sang Octa pahayag kasunod sa suhestyon ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion nga panubuon sa Alert Level 1 ang NCR sa katapusan sa Pebrero. Ginpahag ni David nga pagatunan nila katamuon sa COVID-19 pag-abot sa katapusan sa Pebrero kagon sa iya paglantaw, posible na nga mapanubo sa Alert Level kung mayara na sa 5% na lamang ang positivity rate. Sa katapusan nga bahay sa aton mga balita nasyonal, ginapreparar na ni Senador Ping Lacson ang mga mahimo-himuon sa iya administrasyon agud masolusyonan ang mga problema dala sang wala untat nga pagsaka sa presyo sang petrolyo. Sa malain nga sitwasyon para sa aton mga tsuper kay iban pa nga nagasalig ang pangabuhian sa petrolyo, liwat na naman nga nagsaka ang presyo sang langis. Yara sa 75 centimos ang dugang kada litro sang diesel, kag 45 centimos naman kada litro sang kerosene. Ini na ikalima nga oil price hike karon nga tuig, kag una pa lamang ini nga semana sang bulan sang Pebrero. Ganing ibahag naman ni Lacson nga anak man sa isa ka jeepney driver nga naga problema na ang aton mga jeepney drivers. Nakaibalo si Lacson nga wala sa may gusto sini, kag ang rason dinhi amo ang pangkalibutan nga merkado nga nagsaka ng kada bariles sang langis. Sunod sa kay Lacson kung magdawag bilang presidente, may duwa na kasolusyon ngayon natunan ang ilas niya kampo ang sunod sa iya mahimo o kung doable. Hindi ang pangako lamang kundi himuon ini ang science-based kag data-driven. Una diri ang pagbisita sa revenue laws, partikular na ang tax reform for acceleration and inclusion of contrain law para suspendihon ang pagpatuman sa pagsaka sa excise tax sa gasolina. Sunod kay Lacson, dako nga bagay ang pagsuspend sa tax rate kag ibalik sa rate sa din nga adlaw nga na-suspend, hindi na magsaka pa. Mas makahatag ini sang paghalog para sa mga konsumidor. Sa ikaduha nga option, nakita naman ni Lacson ang pagpangita sang alternatibo nga makuhaan sang enerhiya. Manggaranon sa natural resources ang West Philippine Sea, lakip na diri ang langis, kag dapat ini nga iga-explore suno pa kay Lacson. Ang dugay naton nga mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing Sige. Ay, good morning dra, Bert Ramos.
Eric Fernandez, good morning man. Kag kay Rowena Muñez from Barangay Handumanan. Oy, taga Handumanan da. Good morning sa inyo ha. Sa mga hutuda dira. Yes. Good morning, Danay. Kay Papa Edwin Pantaras. Good morning, man. Kay Tita Russell. Dira sa may Silay. Kag sa ila ni Baby Raf, kag ni Kuya Manong. Of course, kay Tito. Good morning, man. Kay Eva Tukire, good morning. Kag Margo Magos. Kay Daydi Soki, dira kag Richard Soki sa Bago City. Good morning. Kag samon ka BFF bala, kay BFF bala si Landot kag si Milay Cesar. Naga upod sa kalisod bala. Kay napatay ni ang nanay ni Landot. Nga kuan ko man gani nang kilala ko man kung sa akon, si Chay Marget. Nga lubong na karon sa schedule sa lubong karon. So, condolence na sa pamilya, ano? Yes. Helen Grace Habagat, watching from La Salville Subdivision. Sige, actually din. Kay Juan Erache, nagapamati sila kuno sa may Pasig City, Metro Manila. More power sa inyong programa. Pablo sang Barangay Tabugon. Good morning. Ma'am Elizabeth Gamala, good morning. God bless you both and more power. Salamat, ma'am. Ma'am Vanessa Mayo, nagapamati sila kuno sa Lakeside Dentistry. It's cleaning time. Nagapamati. Siya ginapabati yaman to sa ano. Dapat may English kagali gamay na. Yes. Hello, good morning to the dentist that is kuskusing the Sing the kuan the teeth. the teats. sing- The teats. Teats. The Okay. teats. Teats. Cleaning time. Ang naming cleaning Ma'am Van gali iya kuan. Ato siya sa dentist. Napakuya oo. Oo. Napa-cleaning siya gali. Pa-cleaning siya. Sabi ko, ka paninlo to saya sa opisina sa ang dentist. Hindi. Nagpa-cleaning siya. Okay. Ay, happy birthday gali sa amon na Blos kay Charles Vincent Lim. Good morning and happy birthday, Charles Vincent Lim. Liw ko ni Kramyo karon sa on-air ha. Sige. Happy birthday to you. Yes. Kay Oh, yes. Wenski, aling kay Wenski Lim Morales. Martin Aliling, Feby Alvarez, good morning dira sa imo. Ray Barrioga, kang Ma'am Elizabeth Kasuyon, sang Barangay Tangob. Jean Oisiser, good morning man. Sige. Nga ang mga heart, hindi nga daw mga white na color, daw ay color round. Ang ano? Ang mga heart nila nga mga ISOs. Ay, so. What happened? Na-exit ay. Exactly. Di magkaladula na karoon ng mga greetings mo da. Good morning, good morning dagali sa mga nakakita sang karabaw nila ni Ma'am Christine Menyes. Ginpost di mo buligan na lang niya. Kaya basi may nakakita Nadula pala. ila karabaw? Oo, nadula ko Basi may naglabay naman nga van. Kagibutang sa... Ami ako sino, ako nakakita sang babae nga karabaw. Palihog lang pabalo ko no. Kay nakabuhi ang karabaw ni Tatay Pascual. Wala to siya higot kay napalos ang iya pangilong. Pangilong. Madamo gid nga salamat. Okay. Kaya- Karabaw babae, no? Oo, babae. Pero ang kita ko karabaw nga lalaki, hindi ila. Oo, hindi ila. Babae mo. Babae ang ila. Oo. Good. Gani, siyempre kami, sa likod mo. Amo ko, paano mo ba daan Babae linglingon nga lalaki. Linglingon Ma'am, na. ano kolor? Basta may lain nga kolor mo. Kaya may puti man nga karabaw ba eh? Gani. May, ito mo na puti. Oo. Evelyn Ibumoseno, Christine Menyes Villalobos, Patricia Jimenez del Castillo. Sa kay Pat Lobaton, good morning, Mandira. Si Patricia, naglamos Patricia. Lobaton. Sa, kuan mo na siya, sa ano gani po nang ng inyo ba lang ka kurso? Sa Mascom. Mascom. ABCom. Kuan na siya ng, ano man na, mga laude. Kuan mo lang ng scholar. Kuan mo lang, Dean's Lister man lang. Wow. Arat na siya, taga Valladolid na siya. Perfect. Sa mga taga-Valladolid. Ay, taga-Valladolid. Di wala ka gindulan, diwal? Gin-text yung message sa pagwadto ko to, niya sir, way pa kuligo. Ay, mo na. Para makapaligo ka, ikaw to salong. Para makapaligo ka. Win-win solution. Tapos tara makapaligo ka pat, ikaw salom. Oo. Tapos Perfect. ligyan mo sa akong bisan tag 50 pa ang kilo na batuan ko na. Oo, 350 kay brato na gani. Bisan tag 50 lang batuan ko na. Ay, kalan. Hasta saan no naman ang diwal man? Lawig na guro, may maduaan na sa kabulan. Gadumot, gi kuya kay Major Wilfredo Benumas. Gadumot.
Kasi amot ka maduha na sa kabulan, ha? Ba siguro Kasi Tapos malamutan next year naman no, kasubo. Hindi pwede ma-preserve. Ha? Wala siguro no, kung idugayon mo sa freezer. Bisa na freezer pa na siya. Mas nami siya nga maluto Fresh. sa dayon. Oo. Oo. Kaya kung sa ko magdugay sa freezer, basi mapatay sa bla. Mapatay. Gani bla. nga lain nga pagka... Hindi siya ni pwede nga ihuluman mo siya sa tubig. Oo. Mapatay siya. Sige, standby na kita mga ka-aksyon sa aton dugang nga mga balita. Our time, las 7:46. Sa detalye sa Balita International, ging kakasnasang Denmark ang tanan nga COVID-19 restrictions sa ilang pungsod. Matapos wala na ginakonsiderar ang COVID-19 bilang socially critical sickness. Sunod sa gobyerno, mando nga indoor mask ang paggamit sa COVID pass para sa bars, restaurants kag iban pa nga indoor venues kag ang legal obligation nga mag-self-isolate kung magpositibo sa COVID-19 ang gintapos na. Naibaloan, ang Denmark ang pinakauna nga pungsod sa European Union na nagbatag sa tanan nga COVID-19 restrictions. Sa negosyo naman, nagpasar sang lahi ang Kongreso nga nagakakas ang foreign investment restrictions sa tanan nga sektor wala labot sa transmisyon kag distribution sang kuryente, water pipeline kag sewerage, seaports, petroleum pipeline kag public utility vehicles. Gin-ratify sang Senado kag sang Kamara ang report sang Bicameral Conference Committee angot sa House Bill 78 kag Senate Bill 2094 ukon ang amendments to the Public Service Act. Sa din ginapahayag nga sealed off ang public utilities sa foreign investments. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 51 pesos kag 1 sentimo. Singapore dollar 37 pesos kag 86 sentimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 54 sentimo. Sa ato naman nga Balita Entertainment, ginako ni Miss Grand International 2021 Samantha Panlilio nga nag-antos ini sa depresyon matapos ang pageant sa virtual events ng Trinity University Asia kundi ang guest speaker ang beauty queen. Ginpahayag sini nga na-depress kag tuman ang kasubo sini bangod sa resulta sa kompetisyon, dugang pa nga madamo sang bashers online. Dugang pa yala sala ang nakita sang mga naga-comment na dugangan man ang kasubo ni Panlilio bangod sa pag-abot sini sa Pilipinas, napatay ang iya bayaw bangod sa cancer. Nagpasalamat naman si Panlilio sa iya pamilya kag mga abyan nga nagiya kag bulig sa iya sa amo nga mga panahon. Sa sports, nagpirma na sang kontrata si Chris Banchero sa Meralco Bolts matapos ang paghampang sini sa Phoenix Super LPG. Ginabi-abi ni Meralco coach Norman Block ang 33 anyos nga point guard. Sunod sa iya, nalipay ang team sa pagsulod ni Chris labi na nga eksperyensyado kag makita ang potensyal kag ikasarang para makabulig sa team. Nakita sang Meralco oportunidad nga kuhaon si Banchero sang nagdesisyon ini nga mangin isa na ka unrestricted free agent. Balita Espesyal! Good morning! Good morning, Action Boy! Kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon! Si Maninoy mo, ara na nag-text na. Anong balya? Dali na di pre? Oo, nga rin na kami di. Ni Yorme Senior. Yorme senyor. Pinaka-senyor gali. Senior. Pinaka-senyor. Abi manao, mangod ako ito karami. Gida sang kape, Good morning ko na sa imo hambal ni Maninoy mo. Maninoy, Francia, good Bob morning. Francia. Yes. Oo, na. Doka ano no, doka medyo doka. Manao ka guro kay manukot ka. Isa na eh. Pero namin na balay pizza, Maninoy. Dra. Oo, namin na pizza. Kaila nga Hungarian. Namin to da. Nan. Okay.
Aguya. Yung sakit nga ako nga. Ay, parisita ka lang. Timing kita. Ikaw parisita ka lang karon. Oh, good, sa good. akong medical consultant. Oh, pero kanami sa imong mga face mask no, ka very fashion kito pa para Ay, sa na? imong nga ano nga Nasuksok. wala ko bi black na face mask. Hatag mo na ni Aksyon Dorel sa ako. Perfect. Eto ito ko okay man kay may white man ko. Sakto man ang imo. Oo, do ka black and white ka eh. Do ka black. Do ka black. Do ka black. Brown ko ya. Sinigali. Ang imo pala nasuksok ya. Ako Black and white. Yes. Thank you so much. Kay happy birthday to sa imo na blows na nay. Yes, kay Charles Vincent Lim, happy birthday karon nga adlaw. Yes. Kag sa sister ni Ma'am Georgia Gargasiran sa dira sa Puente Bella. Sa Puente Bella. Lipat ka basta. Happy birthday to you. Salamat. Yes, Ako good na morning. nagpasalamat. Welcome gali Kag kay kagawad mo ni excuse me. Monico Prudente. Monico Prudente kag ka may Ma'am Mercy dira sa may barangay Nanunga Hinigaran, may aga kay manang Lizal, kay Rock dira kay manang Small. Mayong aga dira sa inyo. Kay kagawad ulay balahon, remind mo ko karon ha sa ato balangin pangabay nimo no. I-remind mo ko karon kay para tawgan ko ang natungdan. Yes, oo. Gabriel Nilios, good morning man. Kay may-ari ko digin Jason Alegria. Sige. Yes. Kay sa tupad balayda ni Via Jonathan sa St. Peter da. Kamala Yes. siya kambal kung sino to. Gani mo siya bang sinong tupad balaya? Oo, pero kuan ko nang Basta sa tupad sigabong. balay da, ang tupad balay mo da blang kabaligya binangkal ka. Oo. Ang tupad balay mga galibod, bidyo koy kag binangkal, amo na siya nagpag-greet si imo nga tupad balay mo nga hambalya i-greet ang tupad balaya. Nga nagapamati sa Aksyon Radio. Yes. Good morning. Kay Good Maninoy morning. mo Alan Navales. Oy, Maninoy! Good morning, Maninoy Alan Navales. Kag of course, Maninoy Noeli Boon. Kag kay Yes. Son Mike. Very happy kuya na na-acknowledge na ko ni Son Mike. Thank you so much. Sige. Direct Action Boy, sa atin sininga balita special. Mga tradition around the world sa Valentine's Day. Sari-sari. Oo, sari-sari. Kaya pila na lang ka-days to go. Valentine's na Action Boy. Why na countdown? Wala tayo countdown. Okay. Why na, huh? Ang hindi tayo mag-countdown sa Valentine's. Yung countdown ta, pila na lang ka-adlaw, swildo. Swildo naman. Makountdown ta sa 14 sa Valentine's Day nga February 14. Kaya the next day sweldo. Swildo, perfect. Kiss, ang inaan niya, may mga consideration man si Beshmals mo. Para may pang-date bala. Correct, oo. May pang-date si James. Si James. February 14 na. Oo, ano na si James kaya nagutik na sa sakon. Sira nung sweldo ta doon. Kung kasi sa 15 niya, hindi pwede na I-advance. 14 niya kay Valentine's si Dani. Kumano ko sa Valentine's, James? Niya balo na gina si Sir niya sa Kabalo. Gani, kabalo na. Pero, wala rasa ko. Sige lang, akay idiyahan ta na. Ay, hindi idiyahan. Suportahan ta na. Kahit hindi na si Miss Nona. James, hindi ka mag-problema kay Arabigo, tas Turko Galing kay 5'10 iya. Dagdag ang abaga mo. Okay. Direct action mo. Yung una sa Argentina. Kadto kita sa Argentina. Action boy. Ila gali yung week of sweetness na ang tawag sila. Wala sila. Ang Argentinians don't celebrate Valentine's Day sa February. Kundi ang tawag nila is week of sweetness kada bulan sang Hulyo. Wala sila yung February 14. They don't believe sa Saint Valentine's. Amo na siya, Action Boy, ang adlaw kuno or ang week sa July nga ang lovers kuno ga exchange kisses, gabaton sa mga chocolate. Argentina, tagura. Argentina. Gamit to sa Argentina, kay may exchange of kisses. So, kung may ikis ka, ikisan niya man ka dapat. Oo, dapat kisan niya man ka. Ikisan gid mo. Ikisan gid. Ikis yung kay ano mo. Ga exchange kisses gani. Kaga receive chocolates, Action Boy, kag mga other pang mga matamis nga pagkabutang. Kay pag ino kabla. Buenos dias, Senyor Boy. Imi ihada, Senyorita Eden. Sino na? Boboy Gonzales. Si di na Di basta mi ihada kuno Senyorita Eden. Maninoy. Ano Maninoy sa ano man? No, huya man tali siya. Maninoy Boboy Gonzales, good morning. Dira sa imo taga-diin ka kag maghibal-unay kita nga duwa sang aton sining kuani ko ano ni. Kabuhi ko ano ni kay para do kabungga bla pero may kada mag-greet Boboy Gonzales, good morning. Ang next Action Boy kadto kita sa France. Kadto sa France. Hindi sila ni Baba. Ay, hindi siya. Sa France siya. Dala na lang ito gani. Ikaw ba? Lagi na booking mo ko. Sa France, Action Boy, kay epicenter of romance. Yes. So, you know, Paris is city of love. Kaya France is in Paris mo. Di ba? No?
Medical consultant ni Preboy. Siya ni Goro. Lain naman yung Facebook ya, ha? Nga amo ng Facebook mo, Maninoy. Amo na guro Facebook. Amo na gurong Facebook ya. Beke, ito ginambalan ko to ni Maninoy Ruben Tampo. Ay, gusto ko ginig si Kwade sa si Buboy Cargador. Siya nagali. Ay, Timayo lang nga pamati, Maninoy, kabay pa nga nabatian mo, ang hambal ko kagina, nga namit ang pizza, ang Hungarian. Yes. Amo ni With 2 Aksyon. eggs. Ay, babungga. Amo na sa France Action Boy. Kaya actually, ang first ever Valentine's Day card, gidyato, na-discuss naman ng Liga, was originated sa France, gid Action Boy. How did it originate? Si Prince Charles, Na the Duke of Orleans. Si Iway labot Wala na yaya. Iway labot ni Charles ni subong 1415 pa niyo. 1415 man Action Boy. Nag-send siya love letter sa iya wife. Sa halin siya sang ara siya sa prisuhan. Wala na naman discuss di ko nga na priso siya. Pero amo na siya ang ginhalinan. Kagang French Village Action Boy, may ara ato gali French Village gitawag Valentine. Nga amo na siyang ginhimo nga epicenter sang romance kada between 12 to 14th of February. Oo. Tapos dira na dako no Action Boy kalabanan gali gakatabo ang mga proposal, mga paghatagay sang kung mga ano-ano flowers, kay tagay sa mga laptop. Laptop. Wala tayo laptop, amo to. Wala pa. Subong niya, pwede ang imbis. Subong namin na yung mga tagay, wala exchange ng blan, ang gaan ko flowers, gaan ta ka laptop. Amo na, ako ya, ko ako ya sa, kaya subo ya, hindi kayo batong bulak, pwede isa-kasako nga bugas. Gusto ko yung malukdo kagidya. Pwede ka man ako, matagabi dito katagaan sa kanako bukas, basta ikaw lukdo. Amo na. Sige, paring kamutan kung ginaya kay ang mga labay pa siya ba, mga bouquet bala subong nga price range mga 1,500 to 2,000. Ang bugas subong may 2,000 mo, no? Amo na gani ang ambal ko sa inyo. Doon na lang ka mo bugas. Hindi lang yan para sa babae mo. Makascore 1 point ka pa sa pamilya. Sa pamilya, good ka pa. Diba, no? Magdulong ka. Harisin unang galukdura sa bugas. Ay, kapamiyag na sakon ma. Ay sus day din. Amo na nga mga tao ang imo nga kinanglan, inang willing nga maglukdo bugas para sa imo. Oo, di ba no? Sa Valentine's Day. Pasan bugas. Nami na iya kay tiyan Bakit mo naman kapasaan sa iya nga walang abaga ma? Tanong tamot nga tuo. Nga isuda. Kaputos nga banggros dala. Ay, sorry. Kompleto. Kaya amo na ding panyapunon ta sa Valentine's. Perfect. Sigurado makascore Hindi na kagid. magkaon sa gwa. Makascore kagid sa ginikanan. Sige ginikanan point kasi na yan. Yes, perfect. Kaya ang bulak, hindi mo dahil matigang mo, no? Ang next Action Boy, next naman ang iban, sa South Korea. Unique set of experience naman Action Boy. Ang mga romantic couples sa South Korea, nag-celebrate sila sa February 14th, the Day of Love on the 14th of each month. Each month? Kagasto 12 times a year. Yes, you read it right, Connection Boy. Ang the Day of Roses, kada May 14. May 14. Sa aton dia Flores de Mayo mo ang May. Ang the Day of Kisses, ako na. kada bulan sang June. Ate, namin na. Tapos diri sa aton yung June Bride yun na tawag, di ba? Sila do amo na tiya. Ang the Day of Hugs. Hugs, ara namin na. Namin man na kada Disyembre. Disyembre. Katitugnaw mo. Di mahag-hag te. Tapos ay laklain. Ang mga single people naman Action Boy. Nag-celebrate Para sa inyo. Tasamo. Nag-celebrate na sila 14. Kada bulan sang Abril. Single na yan. Oo. Nadri kita, let's mingle. All Single, singles, let's ready mingle. to mingle. Yes. Pero tapos, kada April 14, ang mga single gali sa South Korea, nag-account sang Black Noodles. Nagaman? Ang mata kay ina-celebrate nila, ang patay na patay. Ano man? Maguro makadto to sa amo ako man kiti ng mga singles mo. Sa mga June ka lang kadto, pwede. Anong kung magastuhan ka, kung magastuhan ka May 14 mo, mabakal ka rose. Sige na. Diri ko sa June 14 kag sa December 14. Yes, perfect. Hugs and kisses. Pwede man nga sa July, malang ko tingbon ta ni.
O, pwede man. Hindi mo talim. Oo, Ang kaso. December kag June. Pwede man. Parang hindi ka na ito Para magbalik, hindi na no? magbalik. Oo, Tingbona, yes. hugs and kisses. Oh. Perfect. amo lang na danay, ah. Damo, pa di action boy. Lawig pa man ang February 14. Para may istoryan man ta. Dugay pa. May, Ibilin ko na sa imo, preboy, ang pangkonghe patchoy. Hindi mo na, ugi ko na yan, Rinoya. Mana, ugi ko na yan. una ko nag-chase pipi, ako pa na makabat, hindi siya kakasakong umugas. Na? Kita ko ito yung mga Sino na video. nag-comment? Ikaw na hatag sa ako na. Standby na sa Aksyon Hotline, Redaksyon Art Tay Hupon. Ang inyo naman din ang news team. Aksyon, Eden na boss. Karaksyon Boy Duran. Mga karaksyon din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon, Radyo.